karon sa kasagpon sa taon matahong nga sugilanon sa isaton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ang lubin. Amat nga nagkakaliog ko. Naputlaya ako makinawa. Amat na walang dulong ang akong panulok. Patay ako. Hining katapusan ko. Balik ako. Balik ako. Akot. Akot. Pukaw ako sa akong ilion. Pasigawan ko na siya dili sa kilid sang kama ko. Ara na. Masanag na. Uy, anay ka. Ang akong ganit cellphone. I-check ko anay. Basi ko may mensahe nga nagsunod nga wala ko nabatian. Tugod ka muukid sa pagtulog ko eh. Aring cellphone ko. Ay, hala? Si JC? Nag-miss call ganit sa akon? Kagkaina pa ini ah. Apa nga wala ako makabati? Anika, magwa ko din sa akong kwarto. Kantuan ko si JC. JC, Meg! Okay na ka lang bladra sa sunod? Meg! Wala sila kasabat ah. Abi, lubagon kong siradura sa portahan. Ba, hindi ko mabuksan. Nakalak ini. Meg, kabay pa nga okay ka lang. Ano ka, amay pa siguro. Tawagan kong cellphone niya. Aring cellphone ko. I-dial ko ang number niya. Babatian ko pa rin din ang rings ng cellphone niya sa sunod sang kwarto. Aray ka, manuktok ako diwat. JC! Megs! Megs! Ay! Dick! Ton! Basi ko naguba ang pintahan? Kakakigan ka ni mami mo? Ba, nang? Hindi ba lang wala ka mas practice subong? Nga temprano ka pa mo yung magbugtaw yaw. Kagkaagahon pa nang iniyaw. Ginatuyo pagani ko yato. Pero nakibot lang ako kay katunog sa imong panuktok. Kagkatunog man sang tingog mo. Ano abi ka si JC? Wala niya ginabuksan ang purtahan, nang? Iti base kung mamuok lang ang pagtulog niya eh. Hindi na lang sa pag-istorbuhat to Gani. Ay, abi ko. Kuwaon ko para mabuksan kong purtahan ngayon eh. Ari na, nayabihan ko na. Karon, lubagon kong seradura, kag buksan kong purtahan. Ba, iti gihapon mo buksan ah. Kag ito kasubong ba na nga may nagabalabag sa purtahan? Manang,
Parihog, buligay ako. Itulod nato ng purtahan ngayon eh. Ate, oo, Ah, to. dali ka. Isa, duha, tatlo, tulod na. Hap! Ara, nabuksan gid man? Patay ang sugat to, oh. Ay! To! Nano ni? Tawo! Nagahigda sa salog to. Ba, si JC? JC? Nang parihog, pasigahang suga. Dali! Oo, to. Na, ara na to. Nagasiga na. Hindi. Si JC? Ara sa salog. Nagahamyangon? Kag makita ko sa mga mata niya ang kahadlok. Ay, to. Basi patay na ina siya. Kaya wala na siya nagahulag, oh. Nang parihog, magtawag ka sa ambulansya. Ha? Pukawa dahil si Mami. Oo, to. Dasiga! Dasiga nang! Anak, ano pa lang natabo? Wala ko makihibalo, Mami. Pero naabta na lang namon nga mo sila kahimtangan ni JC. Ang ambulansya na ina, ngagin patawgan ko. Salamat. Kinahanglan nga madala si JC sa ospital. Ito ako gusto ko may malaing nga matabo sa iya, Mami. Ari ka, ang cellphone niya. Kuhaon ko ini. Pagitaon kong numero sang amay niya diri. Kag tawgan. Kag pahibalon ko siya sa natabo kay JC. Hello, sir. Ikaw ba ng amay ni JC? Oo. Nga aman. Sino ini palihog? Kwan, ako si Dick, sir. Abyan ako ni JC. Nakapanawag ka man. Ano ba lang maalagad ko? Sir, pahibalon ko lang kung tani ikaw. Nga si Migo JC, ari diri subong sa ospital. Ano? Ospital? Nga, anong natabo sa ako nanak? Magkanto ka na lang panihog diri, sir, sa ospital para makasigilanan ka mo sang doktor nga nagatipan sa iya. Diyan ka mo nga ospital. Makadto ako dira sa bunggit. Na ako. Amoy ni ang room number nga ginhambal sang nurse nga kwarto ni JC. Manuktok ako. Sunod lang palihog. Buksan ko ang portahan. Maayong aga. Bay, hindi. Si Rita. Ang utod ni Conchita? Ano ang ginbuhat ni Diyos sa ako na? Kwan, sir. Ikaw! Anong matarong mo nga sakiton ang anak ko? Ay, sir, wala sa labot din si Mami. Wala sa salabot sa natabo. Kwanami, daw sa kabudla ipatag. Apang nabiktima siya sang kalag, sir. Kalag? Oo, sir. Ginhalitan siya sang kalag sang ako nga tiya. Kag sino naman ang tiya mo ngayon? Kag anong buot mo silyon? Ricardo, palihog. Magpakatawhay ka. Sa ano ako magpakataway sini? Nga mo siya nagahimtangan sa akong anak. Ha? Sa ano? Magpamati ka, anay. Palihog. Wala nagbiya sang dalayon si Manang sa aton. Kundi, nagabalik-balik siya para nga magtimalos.
Oh. Apang patay na si Kunching. Ikaw gani nagbalita sina sa akon, hindi bala? May kilala mo si Tita Conchita? Anak, si Ricardo ang rason kung nga naghikog si tita mo. Ano? Siyang lalaki nga nagbiya kay Tita Conchita, ma? Hindi, Dick. Siya ang secret lover ni Manang. Kag nasugid ko na sa imo kung ano ka-istrikto si lulo mo. Kung pagpamana ang hambalan. Hindi bala, Ricardo? Oh. Daw na hinalian ako si Mami. Daw hinali lang ang naglingin ng ulo ko. Marilaks aray ako sa gwa. Mabilin ko anay kamo diri. Hinali lang ako gigin kulbaan sa nabatian ko. Kaganga mo sa tong reaksyon ni Mami. Kag hinali man nga nagparanglapsi ang amay ni Bigo JC. Tuman kagamay sang kalibutan. Ang lalaki nga nagsakit sa malatyago ni Tita Conchita. Kagang kabangdanan kun nga ang naghikog ini. Amo ang amay ni Big JC. Weird katama. Nabiktiman man ni Tita ang anak sa lalaki nga nagsakit sa malatyago niya. Amo ba na ining balos sang kapalaran? Karma? Ito hindi ako makapati. Karoon lang ako mabalik sa kwarto ni Mig JC. Pabayan ko anay nga makasugilanon si Mami kagang amay ni JC. Ricardo, kinahanglan mo nga masugilanon si Manang Conchita. Hindi kaya ko lang ang dapat makighambal sa iya, Rita. Kundi ikaw man. Kung nakaibalo ka sa bugos nga natabo. Kamu ang may sala sang tanan gay ni. Kamu. Hindi man ako ang nagbiya kay Manang, hindi bala? Apag nakaibalo ka kung anong batuon. Patawaran na lang ang amon pamilya, Ricardo. Kung mahimo, istoryaha si Manang. Kay base kung inalang paagi para makabugtaw na ang anak mo. Himali mo, base kung mapatawad ka ni Manang. Ano niya nabuhat ini? Madugay na siya nga napatay. Sang naghikog si Manang, may ginbilin siya nga sumpa. Kag wala siya sang ginpatawad, bisan ang akon bana, ginumid pa niya. Amoy ng bagay sa inyo. Ricardo, kinahanglan nga matapos na ini. Amo na ining husto nga tion, para nga mauntat na ang tanan nga ini. Siguro husto si Rita. Amo na ini gusto nga tion, para makapangayo ako sa patawad kay Kunching. Kag sa nanumduman ko, amo maninig adlaw nga dapat tani. Nangin panugod sa ngamon bago nga kabuhi. Kag panugod sa ngamon pag-upod bilang mag-asawa. Kag naghinit ang ulo ko. Tag sa mabatian ko ang ginahambal ni Rita. Kag ginbayahan ko si Kunching. Oo, ginbayahan ko matuon siya. Apang may rason. Kag si Rita lang ang nakaibalos ang tanan. Apang ko maghambal siya. Daw kasubog malaga, wala siya sang nahibalan. Oh, ano na Ricardo?
Nga hinali ka lang nga naghipos dira. Mahimo ko ba lang nga mahibalaan kung ano ang desisyon mo? Oo, sige. Sugot na akong istoryahon si Kunsing para sa akong anak. Dapat nga istoryahon mo ba siya? Ihabal ang tanang na hibalan mo, Rita. Ihabal ang tanan-tanan. Ate, maayo man, kinagpasugot ka, Ricardo. Kahibalo ka, gintilawan ko na nga istoryahon si Manang. Apaw, nawala niya ako ginapamatian. Kinahanglan nga ikaw ang mag-istorya sa iya. Kay ikaw ang unod sang iya kaisipan, antes siya napatay. Madali lang Tawgon kong akon kabulig. Kay siya anay ang pabantayon ko sa imo anak. Oo, sige. Jesse, anak ko. Pangako, luwason ko ikaw. Kag tiyon na ini. Tiyon na agad ato bangon ko ang madugay ko na nga ginapalagyuhan. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon sa katapusan nga bahin sang sulat ni Shirley, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan,
Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Sweetheart, wala ko sang ginbuhat sa imo. Magbati ka. Sidog lang gusto mag-angkon sang lawas to niya kalipay. Kaupod sa isa kalata. Kag kapoy nga si Sleeping Beauty. Bisan si Prince Charming, hindi niya napagbuhaton. Pero hindi ako makapangako subong nga wala ko sang buhaton. Abi mo, matahong kagihapon kag sexy sa panulo ko. Bisan pa nga naga-hysterical ka. Oh. Nga mo sinang panulok mo sa akon, ha? Na-miss mo ng lawas ko ngayon ay, no? Hindi bala? Of course not. Kag pwede bala, Ivan? Tabunin man ang lawas mo. Kung wala ka sa may ginhimo sa akon, nga nag-auba kaya? Naanad na ako nga magtulog nga hublas, sweetheart. Kag mas nagitsubong nga kaupod ka. Maguntat ka, Ivan, ha? Tabuni ang lawas mo. Kag sabtang pa nga pamangkot ko. Tungod nagalingin na parang ulo ko sa nagkakatabo ngayon ni Ivan. Okay. Aring habon. Itabon ko yun na sa lawas ko. Oh. Dosende ako makapati. Nakaangkon ka na sang anak sa akon apang amo ba sinang reactions mo? Oh, hara na. Natabunan ko ng lawas ko. Sige na, magpungko ka na dito sa kama. Kay sabton ko ang tanan mo nga pamangkot. Hindi. Pasugilaanon kita nga amo sini. Matindog lang ako tiriyo. Mapalapit ka o kon akong matindog kag hakwaton ka. Kagibutang diri sa kama. Kapon pa bala ako gusto nga mga kigsi mo, ha? Tungod gin pakapuyan mo sa pagbiyahe ang aton anak. Ikaw pa may gana nga maakig? Ha? Ari ka. Ari diri ha, magigda ka diri sa kama. Hindi. Na-autobalance ako. Kagagay ako diri sa kama. Jerly. Hindi ako paghaksa, Ivan. Pwede ako. Wala ka sang mataro nga buhaton ini sa akon. Paano ka nakasakat diri sa balay? Ha? Kag diin ang mga tao diri sa balay? Nga pisan isa ka kabulig, wala ko sang makita diri. Sugiran ko ikaw. Kaniuntatin ang pagsagad sa palak, ha? Amo sina. Okay, sugiran ko ikaw. Kaya base ko nando pa karon maabtan sini. Kaya nagalain na blang pamatsyag ko. Kaya nagaplanginit ng lawas ko sa pagtulog sa imo, sweetheart. Yes, sweetheart. Gani mas mayo pa nga magpahimuyong ka na lang, ha? Kaya magpamati sa ihambal ko. Hindi. Hindi ako magpati nga ginpasaka ka diri sa mga ginikanan ko, Ivan. Wanna bet? Anong buot mo sa lingon? Ginpasaka ako diri ni daddy mo. Apang may kabayaran. Ano? Nakita mo ba ining nagagitom sa idalom sa akong mata? Hala. May black eye siya tuod, oh. Madamo gid nga bituon ang nakita sini. Amo nang bagay sa imo, no? Ginako ko. Halos nagpakitloy ako kay daddy mo. Nga pamatian ang patag ko. Kakun hindi tungod kay mami mo, basi tub-tub subong. At pagyapon ako sa sulod sa akong salakyan. Handa ako magtulog kag maghulat dito kagabi. Madamo sang ginhambal sa akon si mami mo. Madamo ang mga misunderstanding na tungod sa kay Sabrina.
Kag wala ko makaibalo kung paano siya nadala sa trip namon sa States. Apang sinilang natukiban ko, naging gamit niyang iya charm sa isa sa mga big boss ng kumpanya. Kag isa kami kasimana dito sa States. Sa ginhatag niya sa ako ng bracelet mo, kaupo ng imo mensahe, nga ginatapos mo ng tanan sa aton. Wala ko kinbuhat ina Ivan. Magpamati ka, kaisugid ko sa imo kung paano ginkuha ni Sabrina sa ako ng bracelet. Kag kung ano ang natabo sa tong dispedida niya ko, no? Ginpapati ka ni Sabrina sang kabutigan, Ivan. Nagaplano ako nga kumprontahon ka kung magpahuli ako. Apang nakabaton ako sa balita nga nagpamanakan ako, no? Sang naghambalanay kami sa parents ko sa telepono. Kagabi mo nagpatigid si Sabrina nga nagpamana ka na. And that was her icing on the cake. Kagtuman ng kaakik ko sang tiyon niya to. Akik ako. Pamatsyag ko, nalupog ako. Kag may bayan sa kasing-kasing ko nga napatay. Nagabusong ako sa to, Ivan. Kag hindi ako makahibalo sa buhaton ko. Tuman ang kahadlo ko sa to. Nakataya ang kahuyanan sa mga ginikanan ko. Kag amo man si Manong Albert. Nga kun ara ka lang sang tiyon nga ato. Patsyon kag ni Manong Albert. Kag si Daddy, amo ang nakapaminsar sang paagi. Sweetheart. Johnny. Nagkaibalo na ako subong sang tanan. Gani patawara ako, sweetheart. Patawara ako. Sorry sa mga kinipanghambal ko ng mga malain sa imo. Nabulag lang ako sa kaimon ko. Hindi ko mabatas paminsaron nga may ibang nga lalaki nga nagaangkon sa imo. Kagagabi, kung ginsakit pa ako liwat ni daddy mo, matulong ko pa kihapon. Magkabayan na ako sang talang kabudlay. Naging antos mo. Kag hindi ko mahangpan kung naging patihan mo si Sabrina. Nang mapakasal kami sa States. Ay, madali lang. Kaya maipakita ako sa imo. Kuwaon ko lang sa akong jewelry box. Kabuangan. Hindi ba ito ni? Wala ako nakasulat sini. Apang imo agi ini, Ivan. Hindi. Kung sino man naginsulan ni Sabrina sa paghimo sini, really did a good job. Magluwas na sa jutay nga mga strokes. Masal ang gidman nga akong agi ni. Magluwas lang sa duha ka importante nga bagay nga wala mo na-notice.
Ano, ina? Wala ko nagagamit sa ngalan mo binang greeting sa mga sulat ko sa imo. It is always sweetheart. Ikadua, amo ang ngalan ko. Hindi bala capital letter I ang ginasulat ko? Hindi bala? Oo, no? Nga wala ko ina matalupangdan. Kagabuhang man sa akon, nga wala gid ako makadumdum. Nga never kagid nga nagapadala sang sulat sa ibang nga tao. Kadamo sang tiyon nga nausik naton, sweetheart. Apang hindi pa uli ang tanan. Tatlungon nato ng sala. Tatlungon nato ng sala nga pagpati sa mga tao diri sa aton. Nga galing agin pasugtan kanila ni mami kag daddy nga magtulog diri sa kwarto ko. Kag sa diin sila. Tungod gin pangakuan ko sila nga mapakasal kita sa labing madaling nga panahon. Kakaron sa gabi, makadto na sila ni mama kag papa para hambalan na natin kasal. Ano? Ay, paano na kayo bilang mga ginikanan mo? Sang makahalin ako kahapon sa balay, kintawagan ko sila ni mama kag papa. Kaya gina-explain ko sa ila from A to Z. Kaya mapati ka. Pareho sa mga ginikanan mo. Hindi nangin madali sa ila ni mama kag papa ang tanan. Tuman ang kaakig nila sa akon. Tungod ginhalitan ko kuno ikaw. Uti, anong hambal nila? Hindi nila ako mapatawad kung mismo sa adlaw nga ini, hindi ko madala dito ang ila apo. Kung amo, gindala ni mami kag daddy si Braille sa inyo? Oo. Kaya nagapati ako nga mapaulit diri si mami kag si daddy mo, hindi ka upo ng ila apo. Nga Kung hindi magpasugot sila ni mama kag papa, hindi pag-ibilin sa balay ang ila apo. Sweetheart, ginuptan ko sa kasing-kasing ko nga kung pagigugma sa imo sa sulod sa malawig na panahon. Ikaw lang ang sulong nga babae nga ginhigugma ko. Kag sa natula ka, may bahin man sa lawas ko nga natula. Pero subong, nabilog mo liwat. Amo man ako, Ivan. Hindi mangin kompleto ang pagkatawo ko kung wala ka. Balibayon ka na, sweetheart? Siyempre naman. Apang kaina, nakita ko nga natingalagid ang mga tao nga nakakita kay Braille.
Ang iban nga nagatulog. Daw nagapangayo sang sabat. Kagang iba naman, nagataas ang kilay. Apang nagapati ako, nga sa pagligad sang panahon, isa-isa man nga masabat ang ila mga palamang kutanon. Gusto ka. I love you so much, Mrs. Jerly Martirez. I love you more, Ivan. Kalimtan na rin nato ng ibang tao. Ha? Unahon na rin nato ng aton bulaton. Kagina, among paghatag sang mangkot kay Brian. Hindi ako pagalukis sa liog. Kakalam. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Charlie. Ngayaman ginpasakop kagaton Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Daw sa sanunan, apang subong, soltero ng akong anak, si Robin. Kag maambong siya nga lalaki. Kadamo na sang tinuig nga nagligad sugod sadto. Kagang ako nga ogsaran. Wala gid makuha isang suga para kay Sheila. Apang wala siya mag-abot. Apang padayon ako nga nagasalig nga maabot siya gihapon. Ano ba lang natabo sa imo? Buhi ka pa bala? Nagahandom ka bala nga magbalik sa akon? Nagahulat ako sa imo. Nagahulat ako gihapon sa imo. Nakita ko si Baba. Nagatulok siya sa malayo. Kag masubo siya. Ako nasubong ang nagaatipan sa iya diri sa akon balay. Mangod, wala sang may nagaatipan sa iya. Wala na makabalik si Marta kag si Ellen. Nga ang wala sila nagbalik. Nakabatas man sila nga
kalimtan ang tawo nga nagsapopo sa ila. Ay, kabayo! Ay, ano ato? Ay, hindi. Si Bob! Si Bob na tumbas sa iya nga ginapungkuan nga bangko. Ay, palapitan ko siya. Buligan ko siya nga makatindog. Bob! Bob! Ay, Bob, ano ang natabo sa imo? Ay, dali, magtindog ka. Mag-uyat ka sa akon. Nora, ambot, kung nga nadulaan na ako sang panimbang, dalaan na lang ako palihog sa sulod. Mapahuway na ako. Ay, oo. Dalon ko ikaw dito. Ang maayo pa. Dalon ko na lang ikaw sa ospital, Bob. Hindi na lang. Amo man nagihapon ng ila isileng. Mapahuway lang ako. Nora, nakahibalo ako nga hindi na ako magdugay. Natandaan mo bala ang mga ginbilin ko? Ang mga sulat, ha? Kag-ara ina sa imo. Ang mga sulat nga para kay Ilin. Ihatag mo ina sa iya. Kung pananglit, makabalik siya diri. Kag amuman si Marta. Baba, kung maghambal ka, daw pariho bala nga nagapamilin-bilin ka na. Oo, Nora. Maabot na ang adlaw nga hindi na ako makasarang nga magsugilanon sa imo. Gani nga ginasulit ko na lang ang akon ginabilin sa imo. Ikaw na lang ang masaligan ko nga makabuhat sina Nora. Oo, Baba. Buhaton ko ina. Hindi ka lang magpalibog. Matuman ang tanan nga ginasiling mo sa akon. Matuman pinatanan. Aga na gali? Ay abaw, naadlawan ako sa pagbugtaw ba? Ano abi kay nagpulaw ako kagabi? Kay si Bob, nagaubo. Aga na ako nga natulugan. Mabangon ako. Kag matimpla ako sang gatas para sa iya. Ay, ambot. Nag-alibog ang ulo ko kay Bob. Kaduan ko na lang siya. Kag pamangkuton kung paano ang iya nga pamatyak.
Bob! Bob! Wala siya nagahulag. Mahamuok ang iya nga pagtulog. Tandugon ko siya sa abaga. Bob! Bob! Ano ang gusto mo nga kaunon? Wala siya nagasabat. Kag wala man lang nagamuklat ang iya mata. Bob! Bob! O hindi. Wala na siya nagaginhawa? Ay, nano ni? Patay na siya? Diyos ko, Diyos ko! Diyos ko! Si Bob! Patay na! Patay na siya! Bob! Bob! Nga wala mo ako gintawag? Kung tani, bisan paano, may kaupod ka sa katapusan mga tion sa imo kabuhi? Bob! Naluoy gid ako sa imo! Naluoy gid ako! Kag wala man lang makahibalo ang hinablos mo nga si Ellen. Nga patay ka na! Nagaginahod ang piyak nga balay. May ano tira? Husto na gali. Bukas na subong ang klase. Ayhan, nag-alabot ang mga estudyante sa tupad sang akon ginadayunan nga balay. Amo may nasa naglikat nga tuig. Magahod dira. Kay man, boarding house ina sa mga estudyante nga nag-eskwela sa universidad. May makita ako nga mga estudyante nga nagkapasulod pagwa sa boarding house ng ina. Kag masadya sila. Puno sang kabuhi. Kag wala sang problema nga makita sa ila nawong. Katunog pa sang ila pagpatukar sang music. Bation diri sa akon. Wala na siya? Oy, galing? Susan, ikaw gali? Nagaano ka dire? May ginatanaw ko sa may bintana nga nakalingaw sa imo. May babae nga nagapanilag sa aton. Sino nga babae? Basta babae. Nagapalipod siya sa may kurtina sang iya bintana. Pero nakahibalo ako nga diri siya nagatulok. Nagalantaw siya sa aton diri Amo gali? Sinong babae nga inaman? Ina ganing ginapaligban ko Sang nakita niya nga ginatanaw ko siya, ginwahig dayon niya ang kurtina, nagintakpan niyang bintana. Amo gali? Basi ko nahuya siya? Amput lang pero may edad na siya. Ay, basi ko nagahuran siya sa aton. Oo man no? Pawasak abi ko nagapatokar si Roy mo. Mayo pa si Ruben. Kay mabuot siya Wala siya nagapadungol. Uy ha, ginaapinan mo gid si Ruben ha. Di kay maayo manggid matuod si Ruben. Mabuot siya. Kagula siya nagapabaya sa iya pagtuon. Inang si Roya, duadikon. Hambala pa da. Hindi ba lang nga crush mo si Roy? Hindi na Anuhan ko man ang adik man. Kamu na to ni Robin. Siya ang ginakuha, medicine. Ikaw yan, nursing. Kung sa utan pa, do tambo ka mo kagtugabang.
Susan, mapauli na kita Karon lang May nahulat pa ko. Nakahibalo ko kung sinong ginahulat mo. Si Roy ay. Napaktan mo gid ba? Siling mo, hindi ka na kay Roy. Kay adik siya. Di nagpasalig siya mo. Nga wala na siya nagatake sang drugs. Amo gali? Oo. Ti, karon pala shitting buhi niya. Gani, mahulat na ako sa makadali Upo na kami puli sa boarding house. Hi, girls. Ruben? Mayo kay ari ka na. Upo na lang ka mapauli nila Lane Kaya wala sa sang kaupod Sige. Lalaine, dali na. Ate, sige Maupod na lang ako sa imo pauli, Ruben. Dali na. Susan, bye-bye. Bye. Lane, sinong ginahulat ni Susan? Sino pa, be? Kundi si Roy? Amo gali? Oo. Wala na ko nung nag-text ang drug si Roy. Kani nga nag-ayo siya liwat. Ote, ikaw ya. Wala na bala sang mahulat sa imo pauli? Wala, no? Kag isa pa, wala pa ako naghandom sina iya. Luyag ko nga makatapos anis akon pagtuon. Damo pa kuya sang handom sa kabuhi, kuya, no? Ay, pareho gali kita. Madamo pa ako sang handom sa kabuhi. Kag isa pa, hindi man ako maluyag nga mapaslawan kay daddy. Ba? Nga, Lalaine? Ara naman siya, ho? Ha? Sino? Ang babae nga nag-a-istar sa aton tupad. Sa tupad bala naton nga boarding house? Nga, anong babae ngayon na? Tanawa siya. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!